Sa syudad sang Iloilo, duha ka arestado sa pagbaligya sa marijuana samtang drug personality nga 3 pa lang kabulan nga nakagwa sa presuhan liwat nga nadakpan. Yaring balita nga aton gintutukan. Hugot nga ginapanginwala ni George Locsin alias Jerry Boy, 54 anyos sa Barangay Veterans Village City proper, nga iya ang mga nakuha nga droga sa mga operatiba. Wala na laki pangalan ni Locsin sa badak report sang barangay. Dito. 4 ka plastic sachets ng suspected shabu ang na-recover kay Locsin nga karon preso sa Police Station 1. Dakop ang 2 ka street-level drug personality nga nagabaligya sang laya nga dahon sang marijuana paagi sa social media. Ginkilala ang mga naaresto nga sanday Friole Vergara, 19 anyos, sang Bolo, kag Gino Meldendez, 20 anyos, sang Barangay Hibaw-an, Mandurriao. Mag-transaction. So, gin-refer niya kay Friol kasi Friol siya ning isang tao nga nagakuha gid through online. Ginpatihan nga ang duha ang kabahin sang grupo nga nagabaligya sang marijuana sa syudad. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.